As the year 2000 approaches, secular and religious observers are developing a consensus that major change on planet Earth are fast occurring and a new heavens and a new Earth is imminent. Recent events have shaken modern man's confidence on his capability to order the world and in society. Major change, new fears as well as the perennial troubles and a new heavens and a new Earth is imminent. And serious thinkers of today, recent events have shaken modern man's confidence on his religious programs to order the world and in society. Major change, new fears as well as the perennial troubles and a new heavens and a new Earth is imminent. New political parties and personalities have sounded their call. Yet, man and his modern cities face the same age-old problems: graft in government service, systematic injustice, poverty amidst plenty, rebellions and revolutions, garbage everywhere, vices and crimes in the centers of decency, eminent cardinals playing the political harlot, siding with one powerful man today, only to discard him tomorrow, babel of voices prescribing 1,001 remedy, natural disasters following man-made catastrophes. The signs are here. The signs are very near, right at the tip of our noses. The metropolis is doomed. The countryside is ravaged. The very own planet is endangered. To whom shall men turn in times like these? The scriptures, considered sacred by diverse religious traditions, converge in describing such times as ours. Time of great danger for man and his planet. Times for fundamental choices between catastrophe and a new way of living. Time for getting out of an old way of living, old way of ordering things, to a new relationship, a new perspective, a new lifestyle. Time of danger, yes, but also times of great opportunity. The choice before man and his planet is between cosmic catastrophe or a new way of living for the whole universe, to live in solidarity in a community with all living things, or to suffer death for all. Catastrophe or community. If one were to simplify the way things are, two pictures would adequately describe the choice before us now. The first is that the story of old, the story of the Tower of Babel. The other picture is the second story, the story of the Temple of Jerusalem, as painted in the prophet Ezekiel, in the book of Ezekiel, in the Christian Bible, or the story of the new heavens and new earth in the book of Revelation of Jesus Christ to John in the last book of the Bible. Similar pictures or parallel stories could be found in the literature of other religions and the writings of secular thinkers. Basically, the two pictures tell of two ways of living in planet Earth. One way is to live selfishly in active rebellion against God, talking his own language, striving and struggling to build to himself a tower that would reach the heavens, a tower that would make him renowned for the name and glory so that the whole earth would praise and exalt him. Self-reliance, struggle for pride of place, looking out for number one, to hell with the rest of the world, victory at all cost. The Tower of Babel is a monument to this lifestyle. Its results are for the whole earth to see: dispersion of peoples, quarrels and warfare, destruction of the countryside. For the cities, violence, greed, crime, and diseases. The other way is to live seeking man's proper place in the whole universe, recognizing a higher power that owns all life forms, caring for the environment, caring for planet Earth, brother sun, and sister moon. Every time planet Earth is in such a crossroad, when the whole of mankind is reaping the fruits of old selfish lifestyle, when all seem lost, life always intervenes through new consciousness. Somehow life breaks through a new way of thinking in the life of the servant. The new consciousness seeks expressions. The word gets out. A call to repentance and change is made. This consciousness, this call for a changed heart, generates a movement, gains momentum, suffers resistance, evokes oppression.
The lives of its proponents are sought by contrary spirits and contrary minds to be snuffed out. Yet the movement continues. Today, the consciousness has taken hold of many servants. A college of servants worldwide had answered a call to live a new way, a universal college made of diverse personalities and persuasions, but with only one message. Man must choose to live as part of creation. All life is holy. Biodiversity, take care of the environment. All is one planet, one mankind. But such ideas and spirits seek concrete expressions. If one were to live in a new way, what would be the forms of daily living? How will such communal life with all life forms be structured? What would be the features of such a society that embraces this viewpoint? Where will men of goodwill start? One indication of how we could start is shown in the book of Ezekiel and in the book of Revelation. This calls for a new settlement for the people of God today, a settlement that embodies the features for a lifestyle of giving and caring. It presupposes a man who has decided to take a new turn and have given up what was and decided to live anew. It presupposes an encounter with the spirit of life-giving, life-sharing so exemplified in the life of the man from Nazareth, Jesus the Christ. It presupposes a getting out from the system of the world and the gathering together of brothers in fellowship. This fellowship of brothers and sisters will get out of the worldly system and find a place in the planet Earth where they could live together as one family. This place would be a piece of territory owned by the community and managed by the community as stewards for life itself and for God, the source of all life. In this territory, two strips of land crossing each other will be declared a sanctuary, excluded from human use, left to fallow. There, the different fauna and flora will develop freely. There, the presence of the Most High will be felt as life is given freedom to diversify itself. The sanctuary is the sign and symbol that a higher power exists and rules planet Earth, and man is subject to that power and is the living focal point of that power. The sanctuary becomes the center of the new lifestyle. The rest of the property will be given out to the brothers and sisters for their use. No title to property will be made. The whole land belongs to all the people and the land belongs to God. The right to use will be given to the brothers and the sisters. Land will be used for 6 years. On the 7th year, the land will be left to fallow. Organic farming will be implemented with no artificial fertilizers. On the 7th year, the brothers and the sisters and their families will have a sabbatical journey for the whole year. A time for the rest and education and travel. A center for appropriate technology will be set up where appropriate technologies respecting life would be developed and shared. A processing zone will be declared by the community where the goods produced will be processed for use by the community, and the goods exceeding the needs of the community members will be traded outside. 1/10 of all produce will be given to the community through a college of servants. From these tithes, ministries and services answering the needs of this community will be organized, manned by the community members who shall be supported through the tithes. A piece of land will be set aside to be used for production. These produced goods will be for use of the settlement servant so that his family would not be supported from the treasury of the community. On the 7th day, a day of rest is celebrated. The community gathers by groups led by the elders and the community servant, celebrating life in all forms of expressions of the arts. A day for personal enrichment and sharing. 7 annual festivals celebrate the journey of the community wherein the community as a people of God gathers as one people. No temple or house of worship will be built. The whole settlement is itself a house of worship. A replica of the old temple of Jerusalem will be built as a memorial of the old covenant between God and his people. This outline of a settlement for the people of God today effectively addresses the major concerns of modern statesmen and faces squarely the issues of life today. It seeks expression. It seeks a servant.
It seeks group of men, stout-hearted men, to live for and in it. Today, when you hear the life calling you, harden not your heart. That stout-hearted man is you. The time is now. Enter now unto the joy of the Lord. Hidlaw Sunday News, celebrating life the way it is. Halin sa Bacolod pakato Vietnam. Aton tukibon ang kultura nga nagalabaw sa tradisyon, kag holistic nga pagayo sang lawas kag espiritu. Sa Pilipinas, ang hilot nagafocus sa balanse sang lawas, hunahuna kag espiritu. Gamit ang coconut oil, ginger, kag turmeric, ginarelieve sini ang kasakit, kag ginapabalik ang enerhiya sang lawas. Sa Vietnam naman, herbal medicine kag acupuncture ginagamit para i-balance ang chi o life energy. May teorya sang yin-yang kag 5 elements nga nagatukod sang holistic nga pagayo. Pareho nga nagatuo ang duha ka kultura nga ang kaayong lawas kag espiritu kinahanglan balanse. Ang Pilipinas mas naga-emphasize sa spiritual rituals kag prayer, samtang Vietnam nagagamit sang structured theory-based approach. Ini nga mga pamaagi hindi lang para sa lawas kundi nagapakita sang kaimportante sang kultura, komunidad kag espiritu. Sa pagtan-aw naton sa iban nga healing systems, mas maapresyar pa naton ang aton kaugalingon nga kultura. Bilang inspirasyon, ginapahinumduman naton ang pulong sang Dios. Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prospers. Alright, maayong adlaw kag maayong pagpamati sa aton tanan, sa aton mga tagpalamati kag tumalanaw. Welcome liwat sa Hidlaw Sadya TV, kung sa diin ginatanyag naton ang kultura, identity, kag mga istorya nga nagapalapad sa aton pananaw sa kalibutan. Doc Jo? Abianan mga kauturan, pasensya gid sa aton mga viewers kay daw na signal. Oh. Doc Alex, ang ating nga team tubong, especially sa Doc Alex nga pag-ugyon sa kultura kag ang lokal nga global nga hinun-anon. Yes, local. Tagline naton from Bacolod to Vietnam. Oo. Halin sa ang local to global. So may ari kita diri nga Bible verse nga
nga ihatag Doc Alex nang sa Galas chapter 3 verse 26, Galas chapter 3 verse 26. For you are all children of God through your faith in Christ Jesus. So diri mga kaabyanan, mga tumala naton taga-subaybay ginapakita nga bisan lain-lain ang kultura, tanan kita bahin sa isa ka pamilya sa Dios. Amen. Yes, matuod na Doc Alex ang Gani taga naton sa impormasyon pagi sa aton nga mga videos, ang aton mga tumalanaw, ining aton nga palatuntunan nga lokal kag global nga hinon-anon, Doc Jo. Okay. Ang aton titulo sa sining episode 7 sang Hidlaw Sadya, mga utod, mga kahidlaw, amo ang Islander Healing Systems nga iya sang Filipino no nga pagpahayag kag pag-practice. Amo na ang gitawag nga Filipino hilot, kag sa bahin naman sa piyak nga nasyon, amo ang Vietnam, amo yang naga-practice sila sang herbal medicine, no? Ang pamangkot pariyo bala ang ini nga klase sang mga healing systems o kon may kinalaing gidman. So ato na siya talakayon kag magalantaw kita, Doc Jo, sa sining nga video. Okay, Doc Alex. Marilis lang kayo sa January ako. Marilis lang kayo sa January ako. Sa Southern Vietnam, may yaras ang tradisyonal nga herbal medicine nga ginatawag nga Thuc Nam. Ini nga pamaagi nagasalig sa natural nga tanom kag herbal remedies nga nagapromote sang balance sang lawas, hunahuna, kag espiritu. Ang mga herbalists diri nagagamit sang local nga herbs pareho sang ginger, cinnamon, jujube, goji berries, kag medicinal roots nga ginpreparar sa pamaagi sang decoction, tea, kag poultices. Ang Thuc Nam nagatuyoy sa pagpaayo sang kasakit, pagpalig-on sang immune system, kag pagbalik sang energy o chi. Dugang pa, ang prinsipyo sang yin-yang kag 5 elements nagahatag sang guide sa treatment. Ginatanaw kung ano ang sobra kag kulang sa lawas, kag ginabalanse gamit ang herbs kag lifestyle adjustments. Pareho sa Filipino hilot, hindi lang physical healing ang tuyo sini kundi holistic. Ang lawas, hunahuna, kag espiritu ginakabigtanan. Ini nga sekreto sang Thuc Nam nagapakita sang kaalam sang Vietnamese nga kultura sa pagpreserba sang kalawasan kag pag-ugyon sang komunidad sa natural nga pamaagi. Okay, Doc Jo, sa aton hinon-anon subong from local to global, pag tukibunta ang pagkahawig kag ang pagkalain sang Pilipino kag sang Vietnamese nga kultura, no? Miara nga pariyo ilabi na gid sa pagkaon, kung kita may batchoy, sila may ara may ilaman sila nga counterpart. May tradisyon kita, may pamilya, pero may ara man sang ila kaugalingon nga lain nga pamatasan kag panulok sa kabuhi. Doc Jo? Okay. Doc Alex, ato na kita diri ang different nga forms sang united in purpose, healing body and spirit. Amo ni Doc Alex? Yes. Kita naton diri. So, nakita naton diri nga ang video nga aton ginataw nagasugid sa aton nga makita manaton nga pareho ta nga ginatagan sang dako nga bili ang holistic nga well-being. So ang Pilipino hilot kay mo gi-mention kay na Alex, natural remedies kag ang Vietnamese ang herbal medicine kag acupuncture. So nagapakita isang pareho nga pagtuo nga ang kaayong panlawas street tigid nga aton ini gid maigakabuhi. Kag Alex, ini nagapakita nga hindi lang pagkaon
amuning ang mention mo kaina. Oo. Tapos sa diin, ang pinaka-importante ang tradisyon, hindi tradisyon nga nag-connect sa kultura, kundi pati ang pag-ayos ng lawas, espiritu pinaagi sa Vincent Islander Sealing System. So, Doc Alex, may Bible verse diri nga ginhambal Oo. sa 3 John 1:2. Silinya, Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health just as your soul prospers. So, nagkonekta sa tema naton, Doc Alex, ang physical kag ang spiritual nga well-being. Matuod So, din na, ang Doktor. importante subo nga ibaluan, Doc Alex. So kanami no nga makita naton ang kinalain kag ulo ang gid no sang aton kultura sa ikumparar mo sa kultura sa mga Vietnamese no. So pares mo sang aton nga kultura ginakalipay naton nga ining mga Vietnamese hindi lang gali ang mga Pinoy naga-practice ang herbal medicine, pati ang mga Vietnamese naga-practice man hilot. And I suppose sila may ara man na. So nakita sa video nga ginakuha ina sa gamot sa mga kahoy-kahoy nga gin-provide sang magbabaya no sang aton Dios nga si magbabaya kung sa katutubo pang terminolohiya para nga magamit naton kayang lawas bulong sa aton lawas no Doc Jo. So sa sininga tinion samtang nakita mo atong duha ka video. Ang isa ka video, iya sang Filipino hilot. Kag ang dason nga video, iya sang Vietnam herbal medicine. So, ini nagbantog nangod sang technology bala nga na-improve. Kag nangin worldwide na ini, Doc Alex, ining Filipino hilot. So, din ang Traditional Hilot Society nag-open sa bilog nga kalibutan nga amo ini ang nagarepresentar sang aton nga kultura. Bilang mga katutubo. Galing, Doc Alex, masubo lang nga nangin Pilipino kita nga hindi patani Pilipino. Oh. Kaya nga ang reason sina Doc Alex tungod sa kay Philip. Tungod sa kay King Philip indaw nga amo ni masubo nga kamaturan nga nangin ngalan naton mo nga Philippines kag dira nagsugod ang ngalan naton nga Pilipino pero ang totoo Doc Alex mga katutubo kitaya diri sa aton nga pungsod na diin imagine mo Doc Alex kada mo damo sang mga island amo nang ginako nga topic first kag sa mga island may ara man nga nagapuyo didto ya sa ibabaw sang bukid ginatawag Islanders kag sa diin na preserve resources kag amo ini kangay sini sa mga natural remedies kag ang mga Vietnamese nakakuha ang mga idea kag iyal-ila man ang idea dito Doc Alex nga nangin worldwide na ni kay ang mga Vietnamese sa una nagkadto man di sa aton Doc Alex mo. As a matter of fact, kung nagbulig gani nila diri sa aton o kung kita ang nagbulig sa ila. Nagtuon sila, no? Nagtuon sila diri sa aton nga kultura. Correct. Man aton sa pamulong. Na mga medicine or natural this. So kaangay sang hilot Doc Alex nga kung sa diin ang hilot sa pagkilala sina sang Eraynon Bukidnon nga tribo kag sa tribo Marikudo kaangay sang mga katutubo naton mga utod naton nga mga tumandok gid sa Panay o mga Eraynon Bukidnon kag Marikudo diri sa Negros nga ang hilot gintawag ina siya nga ano ang imos damo na siya klase Doc Alex
kung imo nga lantawon kag padaluman gid na may hilot nga gintawag nga kahoy-kahoy ining mga herbal bla. May hilot nga tatsing ihagod nimo. May hilot nga gintawag nga uli nimo ang mga naliwas nga mga katulananda. Amo nang ginatawag nga synchrotherapy kung sa English. Nga kabug-usan pala, hilot kabug-usan ngang holistic nga paghilot nga iuli ang tanan. So amo na Doc Alex ang makita naton dira, hilot panggamot, hilot herbal medicine, and then hilot nga may ara nga masahe. Kag ang masubo lang Doc Alex kung kaisa gin sabotahe sang iban. Ang aton nga hilot ginhimo nila nga Swedish massage. Dapat maayo gid ang tawo nga ginhilot mo. Kay art of healing na siya mo, isa sa ka art of healing nga kung sabihin kitaya ginasaligan naton ang aton nga tradisyon, kultura pinaagi sa kinaadman naton nga mga katutubo pinaagi sa pagpangayo. Kag diri Doc Alex kun imo nga na mo subong balagin pabakod ni sang Republic Act 8423 gintawag sa nga itamalo. Nga sa kay Juan Flavier sang una emphasize dira nga before pa ang mga Spanish nagkadto diri kag iban nga mga dayuhan. May ari na kita diri nga pamaagi sa aton nga pangayo. Kag isa sa mga ginabasihan naton nga ginatun-an Doc Alex ining si Claude Bernard bala Doc Alex. Okay. Si Claude Bernard aton ipakita na sa sunod kung may ari kita nga panahon pa. Pwede nimo na sa ma-research. Si Claude Bernard nagtuon na siya sang paagi sa pag ayos ang tanan nga balatian. Okay. Paagi sa mga natural sa mga tanom. Pagkaon gid ang number 1. Kag wala lang ma-record dayon kay sa kabukiran sa gi-star Doc Alex mo. Si Claude Bernard isa ang iyaya Okay. Kita ang iyaya nga pamaagi Doc Alex epektibo kag mabalik gid sa normal ang epektibo gid no nga loss of health epektibo gid. Pero masubok Doc Alex nga si Lucho isa scientist imbento kag nakadiskubre sang ginatawag nga ang sakit iyagin ang iyang theory o kung iyang gin pasar sa pamaagi sang western nga pamulong amo ni ang gingamit niya nga ang tanan nga sakit ang sakit halin sa bakterya o kung sa germs. Ti ining sakit nga halin sa germs kag sa mga bakterya kinanglan may ara siya nga antibacteria nga makapatay bala sa mga kagaw. Kung mga kaunon to sang kagaw nga gintawag nga culture nila ang good bacteria nga maka-adapt ang lawas ng tao. Galing Doc Alex may mga side effects amo na ang ginatawag nga drug death. Kung imo na siya nga lantawon na hibaluan nga damo sang mga guba nga mga major organs bangod sining side effects sang antibiotic bacteria. Alin sa first generation, second generation, third generation kag fourth generation may fifth na ambot ka may fifth na Doc Alex way ko kapalo kung may fifth generation na. Kag sa ulihi Doc Alex hindi ikaw maka-indiksyon labi na gid sining second generation, first generation, third generation hindi ikaw sina hindi ka mayo permission sa pasyente o kung sa pamilya sang pasyente. Kaya nga dako ang
ba ang imong nga mga major organ? Ang number 1 gid ra ang imong atay, kag ang imong nga kidney. Kag amo pagid siya damage ang imong nga brain, kag mga basta do Alex, damo gid siya i-damage kay nga amon once gani mag-inom kita sang mga drugs, sigurohon gid naton ang drugs poison sa tawo. Kung sa bloodstream. Kung mapoison gani ang tao, siyempre nagkakapatay na da ang mga iban nga mga ugat o mga tiny cells naton. Kag biruan matipon na sa Alex, kag i-captured sa sang ano sang aton ng atay, i-filter na siya. Oh, I see. Pag filter sang atay, ang atay mag-struggle na kay magpilit na sa Alex. Ang gitawag na siyang biliary sludge, mapilit na sa aton atay ang mga toxin. Kung mo mayo ni herbal medicine, ang herbal medicine among mayo. Doc Jo? May ara man siya nga ditay nga epekto kung matamaan ta, maguba man ang kidney ta, Doc Alex, kung hindi kita maghalo man sa mga herbal bala. Okay. Ang gina-recommend naton, Doc Alex, pagkaon gid. Kay wala sing side effect ang pagkaon. So, amo na Doc Alex nga kung magtipon na da ang damo-damo nga mga toxin, sige ta inom sang mga antibiotic. Kag ang aton atay ga struggle. Ang iban Doc Alex, hindi niya gid mapunggan, kag iba nagadrikta na sa aton kung nasa dito sang mga stones, may imo sa nga bato, hindi siya mabara na sa da. Oo. Kag samtang nagadugay sige ta intake, nagabara, kag amo na nga hindi na ta kaihi or maguba ang aton nga kidney. Kag domino effect, Doc Alex, kung sige na da, makadto na sa aton brain, kung iban dito magtumpok dito sa brain naton. Kay ano ni sa mo nagatulumpok na sala dito. Kung sige dito Doc Alex, na inom naton sang drugs nga wala mas prescribe sang iban mga doktor kung hindi nila na gina-expose. In order to save life, tiway man ta nagakontra sa ila, kag ang mga side effect niya pwede man lang na iya Doc Alex nga i-repair, amo naman tong i-repair. Pero amo na nga may ara gid nga procedure sila, standard procedure nga ginahimo. Pero ang aton yang ginapangabay subong nga kun mahimo, hindi kita makalabot na sila nga sitwasyon ra Doc Alex nga nagantos kita da sa ospital. Correct. Kag samtang wala pa ya ang mga sakit nga major, aton gid nga ibalik ang natural remedies nga hindi kita kaya matamaan maguba ang aton nga mga organs. Kaya nami sa malawig pa nga aton kabuhi. Ang imong nga mga sharing before kita magapadayon, nami man nga i-continue ta na samtang nagapadayon kita, no? So lantawon ta ni anay Doc Jo ang ining video. Oh, la belle vie, sans amour, sans souci, sans problème. Oui, la belle vie. On est seul, on est libre et on traîne. On s'amuse à passer sans peur du lendemain. Des nuits blanches qui se penchent sur les petits matins. I am Felipe De Leon Jr.,
I have been studying Philippine culture since the 60s. I've been to many parts of the Philippines trying to understand who we are and understand how Filipinos can be their better selves. High degree of relationality, connectivity. This has to do with the philosophy of kapwa. Kapwa means the other person is also yourself. Filipinos believe that they have no separate existence. They're all one. That's the meaning of kapwa. Every person's responsibility is not only to himself, but to others. That's why, according to Claude Tayag, a culinary expert, our culture has no recipe for a single person. It's always a recipe for 6 to 10 people because we expect food to be shared. That's why when you chance upon a family is having dinner, you will always be invited to share the dinner with them. In a fiesta, even if you are not invited, you enter any house where there is food. Pakikipagkapwa is the basis of this because in an individualistic culture, a person feels separate from others and therefore there's no natural responsibility for everyone to serve. In a materialistic culture where people are confined to their physical selves, you don't see yourself connected to others. Because connectedness has to do with a spiritual belief, no? That the Spirit of God connects us all to one another. So this is the very essence of Filipino culture. A culture of sharing, a culture that would like to bring people together. Our language has been with us since around 2,500 years ago. We were already Filipinos, even though we were not called Filipinos at that time. We were Austronesians. All our languages came from one island in Taiwan, and it's not Chinese, it's a Southeast Asian archipelago. A Southeast Asian place with at least 9 ethnic groups. And one ethnic group there was our ancestors. This ethnic group went down from Taiwan to Batanes, to the rest of Luzon, down to the Visayas, Mindanao, and Indonesia, Malaysia. So the languages of Indonesia and Malaysia came from us. We even brought these languages to the Pacific, Micronesia, Melanesia, Polynesia, as far as Easter Island and Hawaii. And we brought these languages even to the west in Madagascar, Africa. That's why if you go to Madagascar, Africa, they speak a language similar to Ilocano, Tagalog, Kapampangan. It's called Malagasy. And that time alone, no, we were already highly relational because our language shaped us. We shape our language and the language in turn shapes us. Filipino languages are the most highly relational of all the Austronesian languages. We have the highest number of conjugations. How many conjugations are possible in English? The word to eat. Eat, eating, ate, eaten. What else? I suppose you can have at most 12 conjugations of one word or one verb in English, but not more than 12. What about kain? The Tagalog word for eat. In less than an hour, you can come up with 100 conjugations of kain. Kain na tayo, makikain, nagsikain, napakain, palakain, ikain mo ko, nagkainan. So many, no? So what does that mean? That means we are highly relational. From the very beginning, we're already highly relational. Because every conjugation is a kind of relationship. Magsikain tayo, all of us, let's go together and eat, no? O ikain mo ko, do the eating for me. That's another kind of relation, no? Napakain, well, I was compelled to eat because others were eating. Oh, that's another kind of relation. That's every conjugation is a relationship. Also, another thing, look at our languages. It has very fine nuances for relationships. I don't know of any single word in English that refers to a group action. A verb like magsilabas, magsilabas. All of you go out. O magkainan tayo, together, let's eat. I don't know any word in English, any verb in English that refers to a collective action. This collective action, that means this is highly relational again. And that's in the language, so much in the language. Nagkainisan, magkasingganda, magkasimpangit. When you're magkasingganda, you're equally beautiful. Magkasimpangit, you're equally ugly. There's no translation in English. These are verbs, adjectives that are mutually reciprocal, connecting people to one another. There's none of that in English, as far as I know. So we can see our relationality in our language, but we can also see it in our geography. People say that we're a divided country because we're an archipelago, but the truth is really different. People who live in a landmass rather than an archipelago will even be more divided if this landmass is so mountainous. A mountainous area that is just one landmass is where people will be so extremely divided. Because it's mountains that divide. How can you easily go from one side of the mountain to the other side of the mountain? It might take you days before you can go to the other side. But people in a short time learn to cross from one island to the other through water.
Especially because of our origin from Taiwan, no, we really cross islands. And our ancient prowess in maritime navigation really made us very, very skilled in water. The Filipinos, all over the world, were master navigators on the sea. So, if you go to the Philippines, you will find that any two islands separated by water will speak the same language because we are connected by water and divided by mountains. Look at Negros. Negros is divided by Mount Canlaon. The side that faces Iloilo speaks Ilonggo. The side that faces Cebu speaks Cebuano. Masbate, the one that faces Leyte Samar speaks Waray. The one that faces Bicol speaks Bicolano, and so on. This is true anywhere in the country. If two islands are separated by water, they are more unified. So it's not true that we are divided because we are an archipelago. In fact, we are more united because of being an archipelago. Knowing all kinds of Filipinos and their cultural genius. This is the best way to make the Filipinos proud of themselves because the more Filipinos know about kapwa, and the more they know about this diversity, how rich they are, the more they will love the country and they will no longer fight against one another. They will have a strong sense of identity. They will know that all Filipinos are one. Ang gugma sa mga higulan daw sa ili nga nagakamang nga bisan anhon tikwang makapyot sa kabataan. Ang gugma sang pamatan daw bayo nga ginalugod nga bisan wanon mo samhalo malubad kay malubaro ay inday sa pagbabati ko pagkakagunan ka sang balo ang linog daw sa paa mo mahimid nga kalo-kalo ang bugos ko nga sinaysay kalandaan sang dalaga agud dili manginangay sa manok nga langka-langka ang bugos ko nga sinaysay kalandaan sang dalaga agud dili manginangay sa manok nga langka-langka. Alright, Doc Joe, sa gihapon, ari kita sa aton palatuntunan Hidlaw Sadya TV sa ikapito nga episode, The Islanders Healing Systems. So, para sa palisiplat sa kultura, Doc Joe, himuunta, highlight ang experience sa akon anak nga si Pearl Sela, okay, nga yara, subong siya sa Vietnam, no? Nakita niya ang pagka-abi-abihon sa mga Vietnamese. Ang ila pagkaon pareho sang po kag ban mi, no, kag ang ila pagrespeto sa pamilya kag edukasyon, Doc Joe. Doc Alex, sa tumalanaw nato, no, ini nga mga obserbasyon nga pakita, Doc Alex, nga kung magtanaw kita sa iba nga kultura, binagid sa Vietnam, no, mas maapreciar pa naton ang aton kaugalingon nga kultura. Correct. Kultura hindi lang tradisyon kundi pati sa adlaw-adlaw nga pangabuhi. Kaangay sang ginhambal kay inabala to ni Felipe. No? Doc Felipe nga bisan nilapta kita may island, tubig ang ulot. Pero pag abot mo to sa isa ka lugar, pareho ang tradisyon, pareho ang kultura. Pero may sari-sari nga mga
lingwahe pero nagaintindihan na ito Alex. Pareho abis ang Ilonggo. Ilonggo no ti ang Negros. Diri Ilonggo diri sa Piak pag abot nito bukid ang ulot ang Kanlaon pag abot nimo dito sa Toledo, Cebuano na ang Carlos. Cebu na to. So diri do Alex makita nato ng isa ka tinaga nga ginhambal diri sa kasulatan accounts sa Pidipian. Okay. Pidipian no. Chapter 2 verse 3 nga naghambal. Do nothing out of selfish ambition or vain conceit. Rather in humility, value others above yourselves. So ini do Alex nagapakita sang respeto kag appreciation sa lain-lain nga kultura. Amen. Yes. Okay, malato kita sang pagpanglakato ni Pearl sila kasadya Pearl ako nga anak Doc Jo. Okay, Doc Alex. Si Kasadya Pearl, anak ni Kahidlaw Alex, nagsugod sang iya pagpanlakatan halin sa Bacolod sang gabi, September 3rd. Saka siya sa Cebu Pacific flight nga nagalupad halin sa Bacolod Silay Airport padulong Manila. Sa pag-take-off, makita niya sa bintana ang pasilak sang syudad nga nagatalikod. Kag ang mga bintana sang mga balay na daw nagapaalam sa iya. Sa sulod sang duha ka oras, gindala siya sang hangin pakato sa kabisera. Pag-abot niya sa Manila, pasado alas 8 sang gabi, ginabi-abihan siya sang kadakuan sang Ninoy Aquino International Airport. Daw pultahan nga nagabukas para sa isa ka mas lapnagon na kalibutan. Apang ang mas manami nga bahin sang iya biyahe, amo ang pagpadayon. Pagkadason nga adlaw, alas 4 sang kaagahon, sakay naman siya sa Philippine Airlines padulong Vietnam. Sa iya pagtanaw sa bintana sang eroplano, makita niya ang panganod nga nagaduyan-duyan kag ang adlaw nga nagasugod sing subang. Ang kahilwayan sang langit kag katahom sang pagkabugtaw naghatag sing bago nga inspirasyon. Kag samtang nagapanaog ang eroplano sa Vietnam, nakita niya ang makabibihag nga mga baybayon kag mga pulo nga daw obra maestra sang Ginoo. Tanda sang bag-o nga sugilanon nga iya pagatukibon sa pungsod nga nagaabi-abi sa iya. Samtang nagahinay-hinay ang eroplano sa pagpanaog, ang panganod nga una, sang naton ginapalapit na lang nga daw himulbulon nga higdaan. Sa idalom, nagasugod na makita ang kahayag sa mga lampara, ang halong sang kadagatan, kag ang kasilak sang mga dalan nga daw nagaabi-abi sa mga bisita. Ang ginhawa nagapuno sang excitement, kang kasing-kasing nagagasang adog sa ritmo sang makina sang eroplano, tanda na nga kita yara nasa Vietnam. Pagdapat sang ligid sa runway, nagatupa man hanggang handumhag, kag paglaw na nga diri magsugod ang isa ka bag-o nga sugilanon. Hello, Kahidlaw Alex. Arita sa buong sa Bunny Hills, Vietnam. Sa silangan nga bahin sang Asia, may isa ka duta nga daw hiyas nga nagasidlak sa tunga sang kabukiran kag kadagatan. Vietnam. Isa ka nasud na ginatamnan sang katahom sang kalibutan kag ginapakamaayo sang kalinong sang iya katawhan. Body, ang iya dunang manggad makita sa lapnagon nga kapatagan kag sa makabibihag nga Mekong Delta. Nga ginakilala bilang rice bowl sang nasud. Diri nagaabot ang abunda nga palay kag isda nga nagapabuhi sa katawhan. Ang kabukiran nga nagatindog nga masilak nga bantay kag ang mga suban nga nagaagay amo ang nagahugpong sa kultura kag kabuhi sa mga Vietnamese. Sa aspeto sang kultura, ang Vietnam isa ka panumduman sang pagrespeto sa pamilya kag katigulangan. Sa kada pista pareho sang Tet Festival, makitaan ang pagkaupod-upod, ang paghalad kag ang paglawom para sa masanag nga kabuhi. Sa ancient herbal medicine, labi na sa mga tribu sa kabukiran, nagapabilin ang kaalam nga ginpamana pa sa mga katigulangan. Mga gamot, mga dahon, kag mga anom ginahimo nga tsaa, himulob, ukon lana nga ginapatihan nga nagaayos ang panakit, nagaayos ang ginabatsyag, kag nagahatag sing kusog. Ang eskwelahan kag edukasyon isa ka handom nga ginatuman. Bisan sa kabukiran, makita ang mga estudyante nga naga-eskwela, dala ang ila pangamuyo nga makaangkon sang kaalam.
Ang mga universidad sa Hanoi kag Ho Chi Minh City kilala nga nagahatag sang kontribusyon sa Southeast Asia. Sa pagtuo, ang mga simbahan kag templo nagatindog nga ebidensya sang espirituhanon nga kabuhi. Ang Buddhist temples nagapakita sang kalinong, samtang ang mga Kristiyanon nga simbahan nagasaksi sang lain-lain nga pamaagi sang pagtuo. Apang nagahugpong sa isa ka espiritu sang pagrespeto kag kalinong. Ang mga matahom nga lugar hindi matupungan. Ang Halong Bay, nga may libo-libo ka limestone islands nga daw obra maestra sang Ginoo. Ang Danang kag Natrang, nga kilala sa puti nga balas kag malinong nga baybayon. Ang Hanoi, nga nagasaysay sang kolonyal nga kasaysayan, kag ang Ho Chi Minh City, nga nagapakita sang kabag-ohan kag kauswagan. Ang Vietnam hindi lamang isa ka lugar nga makita, kundi isa ka duta nga mabatyagan kag masapwan. Isa siya kahiyas nga nagapakita nga ang katahom sang kalibutan wala lang ginapakita sa palibot, kundi ginabatyag sa kultura, tradisyon, kag kasing-kasing sang iya katawhan. Okay, nakita na nato, no? Katahom sang aton kultura, di ba na? Kagang kultura man sang Vietnam. Sa sininga tinion, abi-abihon nato ng imo bisita dira, Doc Joe. Pwede mo siya ma-introducer sa aton, tumalanaw. Alex, ngayong kapuso mo, aton imbitaron si Dato Walo-Walo, kan chipte ni sa Doc Alex ang opo na to, no? Mayang gabi, Dato. Walo-Walo. Yes, Dato Walo-Walo. Marikudo. Dato Walo-Walo, Marikudo. Dato Walo-Walo, Marikudo. Kamusta man ang imo paglagaw diri? Arega, mo Japon, pigado Japon ang mga IPs. Tungod sa pagpabaya sang IP sa ato, sa ato Ati, sa grasya sang aton nga mahal nga magbabaya, pagpabor niya, mga muyo ta nga buligan ang aton nga pagpangabuhi nga mangin mainuswagon. Amoy na gani ang katuyuan sang Hidlaw Sadya TV nga mapaalinton sa aton nga mga kauturan ang kaimportante sang aton kultura. Ilabi na gid sang aton nga mga indigenous community. Kag ang aton indigenous amo ang nagapreserbar lamang sang aton dunang manggad nga amo man ang source ang aton nga pagkaon, source ang tanan, panapton, kag source ang aton nga puloy-an. So dapat initipigan ang aton mga pamatanon hindi ma-influence sang colonial mentality sang subong nga mga henerasyon. Agad to nga ma-preserve na to ng aton nga kultura, ang aton identity bilang mga katutubo nga ginhingadlan mga Pilipino, pero sa tuod lang kita mga katutubo gid. So dayawon gid ang aton nga Dios si magbabaya nga amo ang nagagiya gid sa aton, no? So welcome sa sini nga palatuntunan na Dato Walo-Walo Marikudo. Ang aton palatuntunan para gid sa mga indigenous nga mga communities, no? Mayong takna dia sa imong kagabiyon ato. Yes, Dato.
ang aton subong ginatalakay ang pagkaparihos kag ang pagkalain sang mga ginapractice nga kultura sang Vietnam kag sang Pilipinas. Masa din diri kita nagapuyo mga katutubo kag nakita naton sa mga madamo nga mga videos nga ginpalantaw naton sa aton mga tumalanaw nga may kapariho, may kinalain. So, ano ang mangin mensahe mo sa Dato Walo-Walo? Ang sa aton kultura, ang ginsunod sa tradisyonal, alin sa aton mga katigulangan sa una. Oo. Kay sa una nga panahon, di ba sa una nga panahon wala kita sang doktor. Ang aton nga ginapatian sa una mga herbal medicines ang aton nga ginapatian sa aton mga katigulangan. Karon naman ni ang doktor nga may iniskwelahan sila tungod na civilized na tanan ang aton nga ang Pilipinas. Pero sa totoo nga tsimpo sa una, ang Pilipinas hindi ni Pilipinas, Harlicanisyon ta dire. Austronesian. Kita nga mga tao, isa lang ang ginhalinan naton, isa lang ang aton dugo. Pagsulod na sang Kristiyano, amo na ning pamunyagan talain-lain ang atong apelyido. Gusto gid. So, amo na subong in effect nag-divide sa aton. Sa una sang katutubo ang aton komunidad isagid, no? Pero tungod sang pag-invade sa aton sang Katsila, dira na nagsugod nga na-divide ang aton nga hindi na kita hugpong bala isa, no? Makita ta na bisan sa subong nga mga news, subong nga mga balita nga ang mga Pilipino wala nagaisa. Batok makita sa mga korupsyon, no, nga ginaobra sa mga politiko, no? Ngay nagahatag ina sang dako nga huol sa aton nga mga pumuluyo. So padayon kita sa Hidlaw Sadya, labaw sa ikasarang kay ang aton diri bisita ni Dato Walo-Walo Marikudo. Way sa payan sang ila kaimtangan, padayon sila nga nagakabuhi kag labaw sa ikasarang ang ila ginahimo nga amo ang pagpangabuhi sang mga indigenous people, isa ka pagpangabuhi nga sa pagtuo lamang, no? Amo na nga nagasiling sa kasulatan nga ang mga matarong magalakat sa pagtuo. The just shall live by faith. Makita naton Doc Alex ang aton kultura nga halungan tagid ni ma-preservar naton. Oo. Sa diin ang kalipay ari kita sa labaw sa ikasarang. Daw may ipakita kang guro nga video Doc Alex. May ara gid ang experience ni Kasadja Pearl sa Vietnam. O nakita to namon kay Doc Alex nga kung sa diin do anggid ang aton nga kultura kag ang ilang nga mga posisyon dito sa island pareho man sa aton. Ang problema sa aton kultura sa aton, hindi kita natapak sang mga government dito sa ila. Kuwanti ang kultura sa ila, respetado. Pero sa aton na baliwala nila ang aton mga kultura dire. Sila mismo ang gapanguha sa aton nga mga kadutaan sa mga katigulangan nga nasisaldong miniging pamilin sa katigulangan. Tama lang kakatabo. Sakto na, no? Tama lang okasyon ni Dato Walo-Walo. So, aking biyahe, pero iba na natin sa tumalanaw. Episode 7 sa Hidlaw Sadya TV. Maayong adlaw kag madamo nga salamat sa oportunidad nga makashare ako dire sa Hidlaw Sadya TV. Ako si Kasadja Pearl, kag malipayon ako nga i-share sa inyo ang pila ka butang nga natun-an ko sa akong biyahe sa Vietnam. Una sa tanan, nakita ko gid ang importansya sang pagrespeto sa kultura kag tradisyon sang iban nga pungsod. Ang ila pagkaon, musika, kag pangabuhi, nagatudlo nga kada lugar may kaugalingon nga identity nga dapat respetuhon. Ikaduwa, ang pagbiyahe, nagtudlo man sa akon sang pagka-independente kag pagtuo sa kaugalingon. Hindi tanan nga butang hapos. Labi na kung layo ka sa pamilya. Pero natun-an ko nga pinaagi sa disiplina kag pagpaninguha. Mahimo gid naton malampuasan ang kabudlayan. Ikatatlo, sa paglantaw ko sa kultura sa Vietnam kagabi, nagtanaw kami sa cultural show. Ang panawag nila was Ao Dai Show.
Mas naglagbot ang akon pagpalangga sa pagka-Pilipino. Hindi lang kayo may kinanglan, kundi tungod man nga nakita ko kung paano nila pinapasanyog sa kalibutan. Sa katapusan, natun-an ko nga bisan may language barrier, ang respeto kag pakig-angot kag paghangop sa katawhan amo ang nagadulot sang matuod nga koneksyon. Amo ini ang mga leksyon nga ang pagkakilala kag pagrespeto sa kultura sang iban nagapalapad sang aton pananawon kag nagapalig-on sang aton kaugalingon nga pagkatawo. Madamong gid nga salamat kag padayon ta nga ipabugal ang aton lokal nga kultura samtang ang kaalam halin sa iban nga pungsod. Upad na ton subong si Professor Dr. Angelica M. Bailon, PhD, MSBM, MBA, MS Chemistry, isa ka member sang Board of Governors sa American University of Sovereign Nations, AUSN, kag visiting professor sa Chemistry, Maritime Science, kag Community Studies. Siya man ang Executive Director sang MAPE, the Philippines, kag isa ka leader sa pagpadayon sang kultura, edukasyon, kag komunidad. Dr. Bailon nagahatag sang malalum nga pagtanaw sa traditional healing practices sang indigenous people sa Pilipinas. Ini nga mga pamaagi nagapakita kung paano nagapadayon ang kaalam sang aton mga katutubo sa pag-ayo sang lawas, hunahuna, kag espiritu, samtang ginaproteheran kag ginapalambo ang kultura kag komunidad. Ang ilang mga pamaagi hindi lang para sa physical health kundi holistic, nagalambot sa espiritu, moral, kag social nga pag-uswag sang komunidad. Gikan sa mga herbal remedies, ritual nga hilot, kag spiritual guidance, makita naton nga ang kaalaman sang indigenous people nagahatag sang malig-on nga pundasyon para sa well-being kag identidad sang aton mga pungsod. Ini nagapakita nga ang kultura kag tradisyon hindi lang parte sang nakaligad kundi isa ka importante nga giya sa presente kag sa palaabuton. Para sa mga interesado sa mas mataas nga edukasyon, pwede ka mo mag-explore sa postgraduate scholarship sa AUSN https://www.openyourapp2c.info sa partnerships ang AU Bios Ethics Institute like aubios.info. Please open your app to think. Ang sini nga oportunidad nagahatag sang chance nga magtuon sa intersection sang indigenous wisdom, scientific research, kag ethical leadership. Pinaagi sini, ang mga learners mahimo nga mag-develop sang kaalam nga nagakombinar sang modern science kag tradisyonal nga kaalaman. Ang advocacy ni Dr. Bailon nagapakita sang misyon sang decolonizing education for all, nga nagatuyo nga ibalik kag integraron ang indigenous knowledge sa moderno nga edukasyon. Ini nagahatag empowerment sa tanan nga learners, nagapabaskog sang komunidad, kag nagaproteher sang kultura. Sa sini nga proseso, naton nakitan nga ang education hindi lang para sa personal nga pag-uswag, kundi sa kapamaagi sa pagpadayon sang kultura kag social responsibility. Bilang inspirasyon, ginasiling sa Biblia, do nothing out of selfish ambition or vain conceit. Rather, in humility value others above yourselves. Philippians 2:3. Ini nga pulong nagapahanumdom nga sa paghatag kag pag-share sang kaalam, hindi lang kita mismo ang nagapadayon, kundi ang bug-os nga komunidad kag kultura. Sa katapusan, ginapakita ni Professor Dr. Angelica M. Bailon nga ang traditional healing practices sang indigenous people kung i-integrate sa scientific research kag ethical education, mahimo maghatag sang holistic nga pag-uswag sa learners, komunidad kag kultura. Ini nga holistic approach nagadugang sang kalig-on, pagkahawig kag pagkilala sa aton kaugalingon nga identidad, samtang nagapangibaw ang respeto kag pag-apresyar sa lain nga kultura. Madamo gid nga salamat sa atong bisita si Dato Walawalo kay iyang ginpabutyag ang sitwasyon sa mga indigenous people. Kay ang ginareklamo nga ang aton bunang banggad nga dapat kuntani ang mga indigenous amo ang gintagaan authority sa pagpreserbar, pero may mga pila ka elemento nga nagasabad sa ilang pagpangabuhi. Amoy na nga may mga kausa sila nga gusto gid nila nga proteksyonan ang aton kultura kag ang aton nga dunang manggad. Kay sila amo ang tagbantay bilang sila ang pinakauna nga mga tawo diri sa aton nga lugar, gani sila man ang pinakagingikanan sang otoridad nga nagapanag-iya sang aton nga mga kadutaan. So dayon gid ang aton magbabaya ang Diyos sa mga katutubo
nga sa gihapon nagapadayon sa pagpaalinton sa aton nga pungsod ang mga pila ka importanteng nga mga bagay nga dapat nga mabalaan sa aton mga pamatan-on, nga dapat pakamahalo nila ang ilang matudtuod nga identity. Ako daw, Doc Joe, daw na honestly na do nag-jealous ako sa Vietnam, no? Kaya nga ginatagaan nila importansya ang ila kultura, ginatagaan nila balabili. Amo na nga isa sang mga palagwao nila, ginapahayag nila ang ilang kasaysayan sang ilang kultura. So amoy na nga labaw sa ikasarang, no, ang eksperyensya ni Kasadya Pearl kay na-realize niya sang siya nagpa-Vietnam kag sa siningatin gina-share niya ang iyang mga experience. Ang mga kaalam nga iya nahiangkon. Pero naintindihan niya na kultura naton dapat i-preserve gid. Nga mayara man nga similarities dito sa Vietnam. Pero aton iyagid gin kasubo nga nangin Pilipino kita bangod ini nagamarka nga ang pagpapas sang kultura sa mga katutubo nga nahimo na kita nga Pilipino do nagakadula na Doc Alex kag as a matter of fact nabatian nimo tong iyang ibubunot kay ina nga daw ginapabayan do wala gina sapak sang mga NCIP gusto nila bisan magkadto ka pa dito nga recognize gusto nila nga kontrolon ang mga indigenous cultural community nga pareho sini sa amon dito ko rin sa Iranon Bukidnon nagkadto ko diri sa city hindi sila magsapak kay dapat mabalik iko dito sa Iranon Bukidnon nga lugar nga kung sa diin ini nga lugar nga ginahamtangan naton diri sa Bacolod amo ni ang lugar ni Maricudo ako sa diin sa pag-abot sang Spanish time na lagyo dito sa Highlanders kaagod nga hindi makadula ang kultura kag ma-preserve ang maproteksyonan ang kultura na lagyo diri sa sibilisasyon nga mga tao agod nga hindi dito ya madala sa bag-o nga sibilisasyon kag ma-preserve ang kultura nga iyagid sang mga katutubo Doc Alex. So amo ni may similarities kita sa Vietnamese kay nga ang mga Vietnamese ang ilang mga pamaagi sa pagpamulong ginapreserbar gid nila. Daw may pagka do na jealous ko, no? Sang nakita ko ang lantaw taong mga video nga ang mga Vietnamese, Vietcong, ginapasundaya ginila ila kultura. Tanan nga indigenous people nga wala na right sa pagkadto sa syudad. Do amo nang natabo Doc Alex nga kung magkadto ka sa syudad kay ang NCIP karon ilaging guba ang kabukiran ginpalayas ang mga katutubo didto kag sila nagprodukto sa mga ancestral domain. Ang ancestral domain nga ginapangabuyan sa mga tao wala na kay gindala nila sa syudad educate nila gingkaptan sang sibil agud dala sa mga politika. Tapos pagbalik na sa indigenous people sa ibabaw wala na sila ang maabtan dito kay puro naging kuha sang gobyerno ang ilang kayutaan why na sila pangtamnan. Munang problema karon. Doc Alex amo ni ang kamatuoran subong no. Hindi ang gobyerno nagbutang sang DNR. Okay. May nasubok kita nga may mga involved nga kung tani ang DNR amo ang ma-protection sang mga protected area. Yes. Kag residential area i-preserve ang kultura nga nagapuyo dira ang mga indigenous people like for example sa Don Salvador. Dira sa Don Salvador may residence area na nga dira lang sila kag sa ilang production area nga dira sila gatanom. Ano ginahimo sa mga resort So ang natabo dito
Hilabtan sila kag tabog. Ari reality ni Doc Alex ha, kag kung makakita man ini mga viewers naton, bugtaw kamo mga opisyalis sa gobyerno, ari subong isaysay ko sa inyo kung anong kakatabo subong sa bukid. Ari ang mga army dito sa Tapas, Capiz, kag ang sibilisado nga mayor dito, nagmeet lang siya nga wala sing mga indigenous peoples babaw ti. Amo na ni edad ko, nagabalik-balik ko na dito sa babaw, damo dito yung indigenous peoples babaw. Sa Kalinog nga area, damo dira ang mga katutubo. Nila. Di karon gina-occupy na nila sang DNR ang area nga ila productivity. Amo ni Doc Alex ang senaryo, ari ikuan ko sa imo ang senaryo nga ang ini panahon na ni nga makabugtaw sila. Dito sa babaw bukid, ang tagsa ka pamilya na, isa ka tribo o isa ka pamilya, may 10 hectares na sila nga gina-occupy. 10 hectares, and then every year, ang isa ka hektarya na amo na ilang nga kainon. Makaingin na sila kung ano itanom nila da, mais or palay or whatever kung ano tanom nila dira. Pagkasunod nga tuig, ang sunod naman nga isa ka hektarya, amo naman ang ilang kaingnon, Doc Alex. O hindi naman nila matandog ang mga tagas nga bukid, dira man na sila sa mga pulupatagawa, libot. Di atong wala nila mausar, isa ka tuig nga way mausar, dalagko na tong mga kahoy nga nagatulubo. Kasunod nga tuig, tatlo na to ka tuig ang wala na isla, nang isa dire masaylo naman sila to, may mo na isa ka tuig. Igo sila kasapol mga Doc Alex sa isa ka dekada, pulo ka tuig, lagko na ang mga kahoy dito nga wala pa nila natandog kay amo na ang routine nila nga ginahimo. So karon ang nakatabo dito hindi na sila kakaingin kay gin-occupy sang DNR ang area nga ila productivity. Nga wala gina sila dito klabot sa una. Anay nga natukiban nila dito gina-occupy sang mga otoridad naton nga mga army, bisan subong katuon nyo to amo nang kakatabo dito sa babaw. Nagapalagyo ang mga aton nga mga katutubo nga hindi na sila makita sang na-civilize nga mga tao kag ang kakatabo Doc Alex ginkuha pagid sang ining programa nga purpose bala pantawid pamilya. Okay. Gindala nila sa Banwa, bisan diin nga lugar sa Pilipinas, gindala nila sa Banwa kay kabig nila nga inang area battlefield sang mga NPA or New People's Army, mga terorista, ti ilaging declare nga no man's land. Kangay diri sa natabo diri sa may Kawayan balaho. Na gin no man's land kundi way natawas babaw to. Di karon hindi na to magbalik ang mga indigenous people kay gin-declare nila nga no man's land, i-occupy dayon asang mga politiko nga mga tao nga may kwarta kag ila na i-develop dito. Sila mismo Doc Alex, nakita naton ang gapangguba sang duna nga manggad naton nga madula ning aton nga mga resources sa natural medicine. Ning aton bala nga mga himag, ining aton nga katubo ditong mga tanom, makita naton subong. Bisan ng Facebook kag ang mga tao subong nag-advocate na gid sang natural nga pamaagi kay na-booking na ang resulta sang synthetic drugs. So, amo na ang problema sang pharmaceutical subong. Amo na mga big pharma agent sang destruction for amo tawag nga genocide. Kung hindi na kabalo ang aton nga mga katutubo, ang aton nga mga kababayan naton diri kung ano ang epekto sang drugs, first generation, second generation, third generation. Nga ginhambal ko nito Alex kay may authority ko sa paghambal kay gintunan tana sa pila ka mga tinuig. Kag ay baluan na naton halin pa sang una kay ang aton nga mga kaluluhan, kultura naton, mga abularyo, tigin pa bantog nila nga ang mga babayla na malain. Malain nga espiritu ang nagapod dira. Sa akon nga pagibalo Doc Alex, ang babaylan damo na klase. May nagatabog sang espiritu nga malain, mayara yang nga mediko gid yang
medical gid na ang ilagin tunaan mga herbal. Amo nang ginatawag nga mga sorwano, abularyo. Kag may mga specialista, may mga specialist na sila Doc Alex, may ara nga mga surgeon nga nagapang-opera. Amo to tani i-preserve to ti ang aton nga modern gina-adapt na kung suno sa Republic Act 8371 Section 34 nga i-adapt tani na sa mga katutubo kung gin-preserve naton Doc Alex in combine ang kaalaman bala sang modernisasyon bala sa atong technology. So wala na Doc Alex na preserve, nag-away pagid ni. So amo ni ang aton subong nga tanawagan, ginaugayong ginahangyo kag kuntani tagaan sing pagtamod ining aton nga mga timberland bala Doc Alex nga ang mga tawo magbalik kultura, ginapakaon kita sa mga hilo diri nga halin sa iban nga nasyon nga kita pwede makatanom nga priska halin sa aton nga garden, aton nga uma. Tama. Tinga ang hindi naton ini mahimo panawagan sa mga ara sa agriculture subong o ara sa aton nga mga DNR. Kung gusto kamo nga makahibalo sang mga insakto gid nga pampaagi sa pagpambulong, pamangkot kamo di sa mga may authority gid nga mga tao amo ning traditional feeling, amo ning mga katutubo. Kami ang may authority sina sa paghambal sa inyo kapag tudlo. Kag kun may ara kamo dira nga mga knowledge, i-educate nyo kami. Hindi nga untaton kangay sang ginimo sa una ang mga paltera pa untaton hindi na papataon sa balay kay di kong gibutangan na dito sang center abis babaw bukid kag educated to sila kundi hindi maguba ato ang kultura nga pagpananom. Ang mga rasterisista hindi na iba nga tao ang occupy dito nga mga dayuhan. Di amo ning katabo bisan i-trace up mo subong Doc Alex ang mga tagiyas ang mga duta de nga naga-manage hindi na Pilipino, hindi na katutubo kundi ano na dito sa Ifugao, mga paruner na. Sama na. So ang ato nga labaw sa ikasarang gintumok kag amo ning aton luyag nga i-recover Doc Alex. Tama. I-restore na to nila. Kaya kung makuha na ito mahimo na itong Paddington sa aton pamatanon. Yes, Doc Alex. Mangin importanteng impormasyon sa ila sila mismo mangin aware nga amo nang aton dunang mangga kag ang mga naga-preserve dira amo ang mga katutubo ang indigenous. So, Alex, mga uto, mga tagpalamati, mga kahidlaw, ginapasalamatan naton ang presensya ng Dato Walwalo. Kay nag-ari sa upod sa aton nga palatuntunan Hidlaw Sadya. Nakita naton. Nakita naton nga ang pag-apresyar sa lain nga kultura kang isang Vietnam nga ilay gina-preserve kay ginapalangga kay ginatagaan importansya sang ila gobyerno. Amo na nga mainuswagon, mas mainuswagon pa ang Vietnam subong sa aton mo. Sakto na Doc Alex kay didto nga akong classmate naghalin mo. Kasubong si Tamon, dugay sa dito, nag-teach siya dito. Ang pag-apresyar Doc Jo sa lain nga kultura, hindi nagadula sang aton kaugalingon nga pagkatawo, pagkakatutubo, pagka-indigenous. Alex, ang aton bala pagka-indigenous. Yes, Doc Alex, ang aton bala nga sinulatan. Oo. Badlet. Oo. Why na? Sino lang dire ang nakabalo sinabi. Di. Ang mga katutubo, kabalo pas na. Ang baybayin. Ang walo-walo, kabalo na. Ang baybayin. Oo. And then, ang aton nga mga iban nga mga kadatuan nga tigulang na kaayo, why ma-preserve Doc Alex? Sila lang nakabalo. Dapat i-preserve na. Nabudlayan ko. Dapat i-preserve na. Wala gin-preserve sang DepEd. Ahay. So, ara ka sa DepEd, Doc Alex.
kuit-kuita bida ang kwanda ang aton nga kwan sa DepEd kag agud nga malabot na sa DepEd naton. Agud nga ari diri sa amon gin preserve ni. Pero bisan ako hindi ko ka catch up Doc Alex kay why na preserve mo wala sa may gatudlo. May isa diri kanato nga kabalo kadasig sa iya maka-catch up kag na-preserve niya kag kabalo sa magtudlo pero ginakadlawan. Wala ang mga katutubo lang kabalo dito. Wala kadlawan nga ato nya kudlit kadadlit nya kung sabagay sa kwarta ara dag sinulatan ta. Ang pirma bala sa Bangko Sentral Doc Alex kita mo na da ang pirma nga kudlit badlet. Na amo na. Sa kwarta. Tanan nga kwarta kudlit badlet nga ang pirma. Hindi daton dapat pagdulaon anong aton kaugalingon ang pamangkot na Doc Alex sinong katudlo sina kita gani nga sa diin madamo ang mga pamatanon ang mga concern kabalaka kung daw ano gali ka importante nga identity or else madula like for example kita Doc Alex sa sunod nato nga episode ipahambal ko sa imong tagabit na mes kaya diri upod today na preserve sang Vietnamese ang ilang ang Vietnamese ang Bangladesh ang ilang pagsulat ang ilang nga sinulatan ang ilang lengguwahe na preserve nila kag bisan niya gin almost thousands of youth, libo ka mga pamatanon na kalamatay nga gintundugan nila na nga hindi sila gusto yung adulaon ng ilayang nga lingwahe kag sinulatan. Kag bisan gid pamatay Doc Alex. Padayon. Amo to ang nag-trigger sa ilang wala na nila gin padayon ang pagdula sang lingwahe sang Bangladesh nga na-preserve hasta subong. Pero kita nga Pilipino, ang mga katutubo nga tutuod hindi Pilipino sa una ang word nga Pilipino sakit-sakit na siya sa kamaturan sa katutubo nga amo na ang ginsuguran nga nabagsak ang aton nga kultura labi na naging sa sulat managani nga pag-apresyar sa ibang kultura magapabugtaw sa aton nga dapat aton tipigan ang aton mismo pero bisan pa Doc Alex ang nami lang sa aton nga bisan nga gin-transfer kita nga Pilipino na tasubong nagaisa gyapon ang aton nga kultura nga ara lang gyapon ang pagtaod sa isa kag isa mala sa mga katutubo pero ang nagaguba sa aton ining mga wala garespeto sa kultura amo na ang pinakasakit nga kamatuoran may pila ka mga tawo nga kusa diin patubang gani nila ang mga indigenous people dito kamuya sa inyo nga si Saldumin balik kamo to Tabugon ka pala Doc Alex, sasakit kayo. Kunin mo nga lang taon na nga ibalik. To promote and protect the indigenous people, balik kultura. Suksok-suksok, mantana sang mga kultura, sang una nga mga katutubo, pero ita kabalo sang kahulugan sinagali, tabugon lang. Pareho bala da sa kwan sa una, dira sa sumag lang nga puliso. Hindi ko pwede i-apply dire sa city ang kultura naton nga dito lang na yan sa silinga dito lang na sa babaw sang bukid inyo kapatiran dito sa Central Dominio. Yung pamangkot sinong tag-iya sinidi sang Pilipinas sino ang mga tao di sang una nga nagapuyo sang wala pa ta na colonize. Dire ni sa una sa patag ang mga indigenous people wala na dito ya sa Highlanders. Pero pag colonize, nalagyo sila kaya hindi sila gusto nga maguba ang ilang kultura. Ginhalungan nila nga ma-preserve ang ilang pagtaod sa isa kag isa kag identity. Anong natabo? Why sila maabot sang sibilisasyon kag madugay nga panahon nga natukiban sila dito sa bukid. Pero wala gin-preserve Doc Alex, gin-guba ang nagsulod ang mga religious, mga sektor nga kung sa diin ang mga kultura nga supposed to be dapat mga good practices ang mga indigenous people ma-preserve labi na gid ang aton identity nga ginapanawagan nimo nga hindi gid madula supposed to be identity naton nga katutubo diri. So amo na ang panawagan Doc Alex sa aton nga mga viewers nga balik kultura kita. Muna sa
So, Doc Alex, makadto kita sa aton nga tinalan sa Biblia. So, diin, makita sa Hulubaton, 15:23, yung nagahambal diri. A person finds joy in giving a reply, and how good is a timely words. So, muna Doc Alex, ang persona nga nagakalipay, makakita sa kalipay, o kung aton gid nga himuon ang mga maayo. Kag sa isakto gid nga mga tulungon. So nagapakita sang kinaalam kag importante sang maayo nga mga laygay sa kabuhi kag aton nga kinaiyahan o kon kultura, Doc Alex. Yan isa sininga tinion magabatjag kita sang uswag sadya. Kon aton mapapreserbar, mapabilin, kag ma-maintain ang aton nga mga sinalatan, ang baybayin, ang kunano man nga mga kultura naton nga ginabasihan sa atong mga kagulangan. Uswag sadya naman kita, Doc Joe. Okay, Doc Alex, uswag sadya. Sa uswag sadya, padayon ta nga himuon ang isa ka manggad ang ang aton lokal nga kultura kag identity. Hindi lang naton pagkalimtan ang aton kaugalingon nga pungsod, kundi magbukas man sa oportunidad nga makilala sa global scene ang aton kultura, no? Doc Alex, aton himuon ang inspirasyon, ang inyo natudaan subong, ang kultura, pagka-espirituhanon, kag pag-ugyon sang tradisyon hindi lang para sa imo kundi para man sa komunidad kag sa kalibutan. So gani aton pamanandungan ang mga tinaga ako sa diin nga sagrado nga makita sa Mateo 5 versikulo 16. Let your light shine before others, that they may see your good works and glorify your Father in heaven. So, dapat iiwag naton nga magsanag ang aton nga mga suga sa iban man. Amo ning aton kultura ang dapat ipasanag, Doc Alex. Ang kamatuoran nga amo na ang kamatuoran gid. Dapat naton nga makita ini ang mga maayo nga mga binuhatan naton. Amo ni ang mga kultura nga makadayaw sa aton nga amay sa langit, si magbabaya. O kung tawagin na siya na God Creator of heaven and earth. Amo nang ginapatihan sa mga katutubo naton, Doc Alex. Hari si Dato Walowalo, si Bathala ako sa diin. Amo ini siya ang nagagahom sang aton nga kinabuhi kag sa diin, nagaproteksyon sa aton kag nagaprovide. Kag ini, Doc Alex, makita man naton nga si Ginoong Hesus nga natawo. Ginaritual ni naton Dato Walowalo nga nagluwas sang bugos nga kalibutan, kag ang iya kultura dapat amo ang aton kultura nga aton iangkon man, Doc Alex, ang kultura sang kaalam. Yes. Kag Dios nga paginawi ako sa diin ini ginapakita naton sa aton nga mga katutubo nga ako sa diin ihalad naton ang aton nga kabuhi sa Ginoo, agod aton siya nga mahimaya ang Dios naton, Doc Alex. Gani amoy ni si Doc Alex, Doc Joe. Yes, Doc Alex. Nagasiling kita sa sininga gabi. Hidlaw sadya. Kag padayon sa pag-ugyon sang kultura. Kag magakit-anay kita sa masunod naman nga episode, Doc Alex. Sininga gabi, Doc Alex. Pagdadungan kita sa paghambal. Hidlaw, Doc Alex. Hidlaw sadya. Cái này gọi là cứu ngải cháu. Cứu ngải nó có mấy cái phương pháp. Đây thì là thường là theo bài thuốc gia truyền của chú là cứu ngải, đây là cứu trực tiếp. Đây là ví dụ những cái trường hợp mà do ví dụ là đau đầu mà thường là đau đầu do những cái trường hợp là đau đầu không có nguyên nhân mà trong đấy là huyết áp là ổn định bình thường.
Được đấy, nha. Nóng chưa? Không nóng. Chưa nóng. Chưa nóng. What is it whenever you feel the needle? Nóng rồi không? Nóng. Được rồi. Before I had any experience with traditional medicine, I was skeptical about its efficacy. However, I wouldn't be able to do many of the things I can do today without my own traditional doctor helping me heal my injured back. Là bị đau lưng, thời gian đau lưng thì cũng đau cũng được 4-5 tháng nay rồi, cũng được điều trị cũng uống thuốc nhiều. Và hôm nay thì bác đến đây là để kiểm tra và điều trị. Thường điều trị ở đây ấy, đây thì là về nhất là thuộc về đông y thì chủ yếu là thứ nhất là phải xoa bóp bấm huyệt, kèm theo là châm cứu, xoa bóp bấm huyệt châm cứu và có thể là kết hợp thêm là uống thuốc. Đây thì uống thuốc thì thường là dùng thuốc thuốc sắc, đây là chủ yếu là thuốc nam là chính, gọi là thuốc nam thôi. Thuốc nam. Bây giờ thì bác này thì sau khi xoa bóp xong thì kết hợp là sẽ châm cứu. Chả thấy đau rồi, nó sướng rồi, không đau rồi, không tê không gì, nó thấy nó sướng đấy. Qua là lúc nó mới có khi là mấy năm nó mới bị một lần, châm xong rồi, xong uống thuốc nó có khi là mấy năm nó lại bị tiếp. My doctor used a wide range of treatments for my back, and I'm sure I'll cover that more in a future episode, but for today, I'll be taking a look at the other side of traditional medicine while I follow Dr. Sum into the woods to forage for herbs for his clinic. I met Dr. Sum through his son Lee Dao Hui, who owns Caobang Camping, a campsite in the shadow of Angel Eye Mountain in the province of Caobang. Thì lát em sẽ cho anh xem ảnh của mặt trời đi qua lỗ thủng. Thì ở đây người ta gọi là núi Tùng hay còn gọi là núi Mắt Thần. Theo tiếng dân tộc, tiếng địa phương gọi là núi Piawak. Hui is also training to be a traditional doctor, and when he found out about my fascination with traditional culture, he introduced me to his father. Về là mình thái mỏng phơi khô, rồi là có thể là sắc nước uống hoặc là ngâm rượu. Đấy là tùy từng trường hợp, tùy từng thể bệnh. Cây này là huyết đằng là vào trong cái nhóm gọi là thuốc, cũng là thuốc bổ. Cây huyết đằng này là nó trong đấy là trong dòng cây huyết đằng thì nó có nhiều loại cây. Trong đây nó có khoảng 4 loại cây. Theo tôi biết thì 4 loại cây. Cây đây là cây huyết đằng một vòng. Cây này là một trong những cây là cũng là vừa là bổ huyết mà vừa là hành huyết. Vừa về đau lưng rồi là đau nhức xương khớp rồi là vừa là thuốc bổ. Cây này là chặt ra là uống cái nước của nó ngọt lắm anh ạ. Wow. Although Sum is a doctor who treats patients in a clinic, he is also adept at finding the herbs he needs and digging them straight from the ground. I'm not sure how much emphasis Harvard Medical School puts on the skill of bushcraft, since Western medicine generally prefers to get their drugs from big pharma rather than big forests. But going back to the roots of Western medicine, Hippocrates says, "Let food be thy medicine, and medicine be thy food," which I believe could be said of traditional medicine as well, since many of the plants can be incorporated into a diet. But first, you need someone who knows what to look for and who is willing to go get it. Nice. Đây này tên thuốc này là tên người đó, Sum. Đau bụng tiêu chảy cái thứ được, hồi dầu thảo. Cái này là cốt. Cái này là cốt toái bổ hoặc là gọi là cây tổ rừng cũng được.
cây tắc kè. Cây này là về tắm bệnh ngoài da các thứ, trẻ con bị rôm sảy các thứ tắm rất tốt. Cây này rất thơm á. Trần bì bách bộ mật môn chẳng hạn thế. Nhà thuốc nam là chúng ta chỉ cần cùng với trần bì là được, với mật ong nữa là được. The amazing thing about what Dr. Sum does is that he not only has to prescribe a remedy for each ailment, but that he is the man who goes to find the plants and then personally processes them into the right drug. We only have one term for this in English, and that is a wizard. Phơi sấy khô, phơi khoảng 3 đến 4 ngày thôi. 3 đến 4 ngày nắng là vừa. Sử dụng khoảng 6 tháng đến 1 năm rồi. Thuốc này đặc biệt là lấy về chỉ là rửa sạch, phơi khô, cho vào bao như thế này. Không có bảo quản, không có gì đâu. Bảo quản thì trong cái túi ni lông thế này thôi. Đó, bảo quản trong cho vào túi ni lông như thế. Đó, cho vào túi như thế, buộc miệng vào. Để thế là để quanh năm luôn. Không có tẩm sấy gì. Không có sấy gì, cho vào đây thế này luôn. Để này luôn. Đó, để đây. Đây. Thang thuốc ở đây là đặc biệt, là đây là toàn là thuốc nam mà gọi là thuốc dân tộc. Đây là chính cái thuốc mà hôm nọ hai chú cháu mình đi rừng á, hôm vào rừng đấy là lấy về. Để hôm chú cháu mình về là chú đã thái ra rồi và bây giờ là lấy về đóng túi. Cái thuốc này là hôm nọ là chú cháu mình đi là lấy cây huyết đằng này, rồi là cây cốt toái bổ này. Thuốc này có tác dụng của nó là thứ nhất là chữa trong đau lưng, mà hôm mà chú cháu mình đi lấy thì cũng có được mấy cây là có cả nó không những là chữa đau lưng mà có tác dụng chữa cả bổ thận. So far, this has been the most difficult episode to make, since I'm taking such a small look into a millennia-old craft. I feel that any conclusions I make about traditional medicine would be lacking any real insight. So, I'm treating this day in the life with Dr. Sum as my introduction to the field. I'm sure I'll never learn enough to treat patients, but there's no doubt in my mind that this is the beginning, not the end, of my journey. Nakabaton ako mensahe halin sa amon. Nagalaragway dito sang madamo nga halandumon. Pang naghibi ako sang hinali sa kun kahitlaw gani. Sa kabukiran kong ginpakaali, nagahulat yapon langga ko dito sa amon. Mga ginikanan ko nagakabala ka sa akon. Utani kun makitan kuman lang sa paubukid kagwayang, kabudlay kag kasakit ko gamag-an. Kalantahon lanto na kun makapuli na sa duyan sang akong pagkalamharon. Sa luyo mo kabukiran negros,
sabak nimo permi ko na handog. Ano na lang ang himuon ko karon na wala na. May nabili nga paglaom sa akon nga manahandog. Gani kun may yara nagapamati sa akong banatyagon. Idalon mo na ang kanta dito sa amon. Kalang tahon lanto na kon makapuli na sa duyan sang akong pagkalamharon. Sa luyo mo Kabukiran Negros, sabak nimo permi ko na handog. Imong hakos pamita ko yapon, kinggikanan gapanumdum sa ko. Hidlaw Sadya News, celebrating life the way it is. Hidlaw Sadya News,